Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:03. Ang oras ginadulong The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Maayong gabi Bacolod, maayong gabi gawahin sang Western Visayas. Welcome diri sa atong pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ang Alagad Aksyon Boy Duran. Magadulong ito sa inyo sa mga informasyon, mga topiko, mga issues. Ato pagkatalakayon karon gabi, tub-tub bitaw, danay kita tub-tub tak na alas 9 ha. Ang atong sining mga pagkabantayan subong, ining encounter nga naglunta dira sa may banwasang ilog nga nagresulta sa pagkapatay sang apat ka mga miyembro sa New People's Army. Karon gid lamang nga adlaw ang ato sining patrol is still in the area para magdulong sa inyo sang mga hitabo right from where the action is. No, upod action John Diaz ikadulong na karon sa aton ang inya nga balita no sa sining encounter karon gid lamang nga adlaw. Ang mga ining issue belasang mga empleyado sa Basiwa ining ginpangkakas sa Basiwa Prime Water bangod sang redundancy bla hindi may order na ang Commission on upon Civil Service Commission nga ibalik ini sila sa ilang trabaho pero until now nagakagha gyapon nagaantos gyapon ni mga empleyado because wala pa gyapon sang action on the part of Prime Water sa pagbalik sa mga empleyado as per order sa Civil Service Commission. Ano na ang update sini? No? Kag sa ibang panaton nga mabalita, Manny Pacquiao, ginpasakaan kaso ining Davao-based nga pastor nga si Pastor Apollo Kibuloy. May 100 million peso nga cyber libel complaint nga ginpasaka ining si Senator Manny Pacquiao. Diyan, perte ang balbalana, hindi na nga duha ni Kibuloy mo, no? Ining si Pastor Apollo Kibuloy, karon lang kay istoryahan tani karon. Ginpasakaan sa kaso, pero daw mabalos man siya. Daw mabalos man siya. No? Sige. Sa sining nagapadayon man nga investigasyon sang Senado, sang specifically sa Senate Blue Ribbon Committee, sa sining ginaligar anomalya, korupsyon sa pagbakal sa COVID-19 equipment. Pareho sa mga face mask, face shield sa Pharmaceutical Corporation nga ginatan-aw sa malamo nga mayara sang anomalya, magluwas nga overpriced daw hindi pa ya nakakadapat ining Pharmalit to supply sang sining mga equipment sa sining kagamitan because kulang ang yes ni financial capacity, capability nga mag-supplies ni. So, nano ang latest si Presidente Rodrigo Duterte kaina siya nga tell to the people, muna ang iyang address to the people. Nagsiling nga ang tanan nga mga cabinet members nga imbitahon sang Senate Blue Ribbon Committee nga magtambong para sa hearing kinahanglan makuha na clearance sa iya. Hindi kato katambong not unless nga may ara ka clearance
from the President himself. Istoryahan taman na karon. Ining kaso man sang biktima sang hazing bala nga 18 anyos nga napatay dira sa Banwa sa San Enrique. Ari na ho ang Commission on Human Rights nagahimo man sa ila kaugalingon nga investigasyon angot sa sining insidente, no? Muna ang aton pila ka mga balita nga igadulong sa inyo mga issues nga aton pagkatalakayon sa kabugusan nga pagpakalagad naton diri sa Aksyon Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa atak na nga alas 7. Antes aton kuha na report ni Aksyon Jan Diaz. Check ko lang anay ang aton sining weather update. Upod sa aton dira sa PDMP, ang Provincial Disaster Management Program Team, nga magdulong sa aton sang latest information, latest update sa lakat sang panahon. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Sige. Gina-contact na nato na aton sining PDMP para sa aton sining latest update sa lakat sang panahon, no? Subong panagin man matulutugnaw na gid man ang tiyempo. Upod naton subong sa aton linya para sa aton sining latest weather update. Simigo naton Gani Republika sang PDMP. Gani, maayong gabi. Aksyon Boy, maayong gabi, no? Sa aton mga listeners, maayong gabi man. Ari atag naton lakat sang aton nga timpo. Sini nga gabi, Martes, kita karon September 14 ito 2020-21 do kakalipat ko sang aton nga pizza house. Hindi ka malipat sa tugangan ta ni Aksyon Boy sang may La Niña alert ta. Sige. Hindi ka malipat sang 14, amigo Gani, kay pagkaaga dasons na 15 naman. Sige. Ariyo. 24-hour public weather forecast. Si Kuanya, si Kiko, severe tropical storm ang classification ni. Lampuwas na siya, layo-layo na siya. Layo na. Ato na siya sa extreme northern Luzon daw, ari na siya ganit pang lubaybay, tunga-tunga sang mainland ka Japan, no? Pero ara pa siya sa par. Wala na. Wala na. Okay, good to hear on that. No. 30.8 degrees north, kaya nga ito niya nga paria is 25 degrees north. 30.8. Pero ginalisto lang ito sa pag-asa. So 124.2 degrees is longitude. May anta din siya 1,140 kilometros ang kalayon. North-northeast, no? Naaminhan na silangan sang extreme northern Luzon. May 100 kilometro pa ni siya nga kabaskugon nga hangin, nagadalagan kon ang iyang madlo 125 kag nagagiho siya southeastward gani kay Ginay lang. Diri sa Mindanao, Western kag Central Visayas, upod ng Palawan, magalumon ng kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag panag-uog. Gabat ya kita gina sang tupa sang ulan, no? Nga tuga ini sang IPCC. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran nagapabilin niya nga may pag-uumbuom ang kalangitan as nga magalumo ng kahawaan pagaugdan ng isang may naligwin ng mga pagulan halin man gyapon sa intertropical convergence zone kag ginaugdan man sang localized thunderstorms. Naminan sang Luzon kag ang Visayas, ang Mindanao kag sa iban nga bahin sang Luzon parehas ang ilang nga huyop sang hangin light to moderate na mahinay sa kasarangan, pero northern Luzon halin ini sa direksyon na bagat na nasidlangan pagkadto na bagat na nakatungdan southeast to southwest, while ang Visayas, Mindanao kag sa iban nga bahin sang Luzon mahali naman ni siya sa direksyon na aminhan nasidlangan pagkadto na bagatnan. Nasidlangan ako northeast to southeast nga parehas sila sang seaboard may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay, so diri naman niya partikularmente sa aton probinsya magalumon sa gihapon ng aton nga kahawaan nga may dala inilapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagog nga tuga ini sang IPCC kag may ara kita mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros.
ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton taybayon sa probinsya. Punto 6 hasta sa 2.1 metro sa aton astronomical tide. Okay. Sa aton nga ang sa aton nga ang La Nina? taob Taob. alas 3:49 buwas gagahon 1.6 while ang hunas naton alas 7:40 sining gabi September 14.5 metro ang kanabawon kag alas 5:45 sining hapon na tunod siya haring adlaw magabutlak naman siya alas 5:33 buwas sa aga. Ari kita 26 sa 31 degrees Celsius o 78.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Okay. Sige. Si Vulcan kan laon naman niya. Sige, go. 25 damo 25 ka pagtayog volcanic quake, no? May moderate o kon kasarangan ni siya nga ginbuga nga white steam laden piyong puti nga aso. Mga 100 metros ang kataason halin sa iyang aguag ka nagkulap ini sa direksyon na aminhan na katungdan. Ang iyang ground deformation nagkapabilin nga slightly inflated gamay ang pagupag kag 380 toneladas ang asupre o sulfur dioxide nga iyagin buga sa takos ang aton volcanologist sining pitsa 4 lang sang September. Sa earthquake information naman yung 24-hour observation daw ay kita may namataan nga nagtayog di sa aton sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Okay. Okay. Karon ang aton kadtuan kay may ari kita nga kinatawag ta nga ng La Nina? La Nina, no? La La Nina. Sige. Dinato si La Nina. Ari ho. Ay nadula si La Nina. Ay, Ari ho. basi why La Nina? Si La Nina gin-issue ni kagapon sa 13, no? Ang iyang ang aton monitoring kag analysis sa may naga-indikar siya nga si matuhaw ini siya sa sining binulan o kon last quarter sang 2021. Last quarter, October, November, December. May unusual ni siya nga kabugnawon sang West Pacific Basin, no? Ang sea surface naton ang temperature diri sa Central kag Eastern Equatorial Pacific, no? Base sa latest forecast kalabanan ng climate models kag pag-usgar sa aton mga eksperto, 70 to 80% ang chances nga si La Nina mapurma ini siya sa first quarter of 2021. Kag madugay ini siya 2022 guro. first quarter. 2022 guro, first quarter sa 2022. First quarter sang 2022. Kundi matuhaw siya last quarter ni nga 2021. So October, November, December ma-persis siya kon madugay pa ni siya sa first quarter sang 2022. Okay. Nan. Ang So, mo silingon sina amigo gani ang ulan daw sige-sige kung may La Nina. Sige. Okay. Sige. Kay normally pagka second half sang October kuan na mo mabugnaw na siya. Dupoy-dupoy sang hangin pero tumalagsaon ng ulan. Ini ang matabo sini kung may La Nina ang aton nga amihan, no? Ugdan isang ulan. Dito hindi marisi ang katugnawon sini, no? Dason may flash floods ka baha ang madulot niya sini, no? May mga rain-induced landslides. Okay. Karon higher probability gina-suggest nga sobra ta sa normal nga rainfall condition sa mga iban nga lugar sa aton pungsod, no? Sa madason nga binulan. Okay. Halin ini sa stronger easterlies ka baskog sang kapaang sang init pala halin sa baybayon sa Pasipiko dason ma-enhance ang northeast monsoon. Ning siling naton nga
ang amihan sa second half sang October ug dan isang sang pag-ulan-ulan hindi marising katugnaw sini, no? Okay. Kag may mga bagyo pa man nga manugsulod. Dason ang eastern section na sidlangan nga bahin, normally makabaton ini siya sobraya nga ulan, no? Sa last quarter of the year. Dason ang dugang adverse impact sa mga baha, landslide kag dira sa mga highly vulnerable areas. Amo ni ang senaryo sang aton concern At least siya. mapandaman tang aton nga mga kaaksyon, Oo, magprepara. pandaman naton. Sige. So amo ni ang abiso, amo ni ang senaryo sa aton general public. Tanan nga concerned agencies sang aton instrumentality kinabisuhan naton magpaandam nga ma-mitigate niya ang potential adverse impacts ni La Nina nga manug-abot. Okay. So pag-asa, closely monitor in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center. Okay, So sige. din nga condition ka regular updates ang kag-advisories ang ihatag naton, no? Sa masami ilabi na gid sa inyong programa sa Aksyon Radio. Salamat gid mi ko gani. Okay. Oo. Thank you very much, no? Mga kaaksyon gani Republika sang PDMP. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19, karon nga adlaw mga kaaksyon, isa ka dako nga balita diri sa probinsya sang Negros Occidental, ang encounter nga natabo sa tunga sang tropa sang gobyerno kag sang mga miyembro sang New People's Army dira sa may sitio Balik-Balik, sa may Tabo, Barangay Tabo sa Banwasang Ilog. Nagresulta ini sa 4 ka patay sa bahin sang NPA. May ara man sa tropa sang gobyerno nga nasa Maran, pero ara na sa estable nga kondisyon. Nano gid bala ang natabo sa sining encounter karon gid lamang nga adlaw kag ini ang gintutukan, ginkantuan sa aton sining patrol with Aksyon Jan Diaz para madulong sa inyo ang bilog nga informasyon sa sining encounter nga nagluntad karon gid lamang nga adlaw. Ang kakuan pa sa to kay kapila to ang nagkalamatay o kung may napilasan pagid babayi, may napatay nga babayi sa bahin sang NPA, no? Damo gali sang kwan mga babayi nga dira sa bilang miyembro sang NPA, no? So ang aton patrol nagpadulong gid kay na dito sa may sitio kon sa may barangay Tabo sa Banwasang Ilog. Kagaron ato pagyapon sa Southern Negros ang aton si Patrol in Aksyon Jan Diaz sa aton sining special report sa sining encounter between the NPA and sa tropa militar. Aksyon Jan, mayong gabi. Mayong gabi, Aksyon Boy. Mayong gabi sa tatanan nga mga ka-aksyon. Ang patrol, actually live kita diri mismo sa may syudad na sang Kabangkalan. Isa lang ka, no, ka lugar o kon LGU, no, halin sa may Banwasang Ilog, kay diri gindala ining bangkay sang 4 ka mga persona ginakabig miyembro sang New People's Army o kon NPA Southwest Front Action Boy, no? Diri man gindala sa ospital sa syudad sang Kabangkalan ang 3 ka mga pilason. Kalakip na diri ang isa ka naarestar lamang nga naaktuhan nga yara sa eksena sang encounter site sang nagpatigayon sang mapping and hot pursuit operation ang mga kapulisan nga nagpanguna sa ila mismo, no, nga pag-operate kainagid sang kaaga sa area mismo sang sitio Balik-Balik, barangay Tabo, Banwa mismo sang Ilog, Aksyon Boy. Jan, ma-describe mo ang barangay Tabo, nano ni sa kalayo from the city proper? Yes. Now, Anti-Action Boy, una ko na na-explicar kung nga ari kami diri sa may syudad sang Kabangkalan. Ang rason kay ang Banwasang Ilog kag ang area sang o kan para sa Ilog, ang ila didto nga health center under lockdown. So wala nila ginbaton o kung wala sa may mabaton nga ospital sa mga pirason. Therefore, sila ang gin-refer diri mismo sa area sang syudad sang Kabangkalan. Dito sa Banwasang Ilog, wala man sang funeraria gid, no, nga nagatatap sa mga bangkay. So ang funeraria nga amo ni ang Sola Gracia, diri ni gindala karon ang bangkay sang 4 ka mga napatay sa encounter.
karon action boy ining ginapamangkot nimo dini bala ang encounter site dini nagluntad ining enkwentro sa lamang nga aga. Ang barangay Tabo, Banwasang Ilog, Aksyon Boy, isa ka barangay sa Banwasang Ilog nga base sa 2020 census ini may 7,612 ka mga populasyon pag napalibutan sang kakampuhan o kung katubuhan kag kabukiran Aksyon Boy. Kung alin ikaw sa proper mismo sang Banwasang Ilog, alin ka diri sa may proper north going to south direction but silingon paubos ka pag dyan, no? Pakadto kakawayan nga direksyon. Sa pinakabangga na dra, may nakita ka nga karatula this way to Kawayan, kag this way to Tabo. Ang straight nga dalan, pakawayan sa nga direksyon. Ang Tabo, dari ka na maliko ka pawala, nga ang amuribla ang alagyan sa mga salakyan o kung shortcut, pakadto sa may Banwasang Kanduni. Okay. Kaya ang Tabo, alin ka din sa may bangga mismo sa proper, most likely Action Boy, ginabulubanta nila mga 8 to 10 kilometers ang kalayoon sini. Ang biyahe, nagalabot man 30 minutos halin sa may proper sang ilog, pasaka dikto, no? Sa proper pa lang na sa barangay Tabo. Ano ang means of transportation pagkadto diya? Ang means of transportation, may Action Boy bus, nga pwede masakyan. May nagabiyahe man nga mga motorsiklo, pero pilang naot lamang kagatik may mga pribado nga salakyan nga nagalabay dira pero di pa sa nga jeepney ay masyado no karabanan ang galabay ginadaya bus no siya ka series bus abi kag may aram kung kaisa nga mga double tire nga nagalusot-lusot dira pero ining series basig agi daw mo na mapakandun yes mapakandoni okay sige mapakandoni ka korto ka na lang manaog ka sa may Tabo kay tiya mo ginangalagyan nimo magpakandon gika mo ginang proper sang barangay Tabo Aksyon Boys may Banwasang Ilog pagabot mo da sa rotondang ito ginablamid ako dira nga karatula nga welcome o kunabi Tabo nga area nga dira naging napunsokan sa mga tricycle sa may area sa barangay Tabo may merkado na da sila and then sa wala Aksyon Boy pagabot mo sa proper sang Tabo gid amo gid pinaka ang barangay hall nila amo nang una mo gid dira nga masumalunga masumalang mabi no sa may barangay hall ka barangay Tabo nagapalatuway ang linya o kanabi ang dalanon sa tuo kadiretso na pabarangay o kababalwa kakambuni. So para makadto ka sa encounter site, dali ka sa wala, malabay ka sa tubang ka barangay hall. Malusot ka sa wala Aksyon Boy sa may barangay hall and then dire-diretso ka. Ang distansya naman from proper o barangay Tabo going digto sa bahin sang sitio balik-balik barangay Tabo mga ang distansya ay 3 to 4 kilometers ang biyahe it would take around 20 minutes sa road lamang and then it will ma-add ka pagid mga around 10 to 15 minutes taklad pasaka kung nagasakay ka sa lakyan okay 4 lang ka kilometro pero mga 20 minutos ang biyahe mo kay rough road kada lunangon ang dalan one way pa siya lagkos ang bato no tapos ito araki na ba yung nagbuong ulan medyo nagdilatar pa yung biyahe kaya delikado kasi mag-uot lang patrolaw kaya hindi kita kalin pasaka sa babaw ang problema to may mabriya lang nga salakyan may mag-uot pero itong ginapangayo ang mga salakyan nga sugata hindi kilusot kay one way lang ang dalan tapos napalibutan ini isang kampo no kampo ning palibot and then may mga talamnan man alain-lain talamnan kampo Aksyon Boy ining area sa sitio Batik-Batik ang pinakapuntayan sina amo ni ang mga panimalay nga naga-star nga most likely mga around 18 to 20 houses isip naton kina kay gilibot naton kay isa na to mangkot ang mga residente didto no kung anong ilang ideya may kang tanan sa encounter nga nagluntad 18 to 20 ka mga balay wala labot sa mga balay nga malapit didto gid sa encounter site kini ginatumod ko nga mga panimalay dili lang ni siya sa may court dampi basketball court dili na nagpundo ang tanan ng mga salakyan ka SAS salakyan ka salakyan Aksyon Boy ka mga kapulisan kag iban pa no daw mo nang proper sang sitio balik-balik yes daw mo nang proper yabi no sang sitio balik-balik Aksyon Boy sa area mismo so amo na ang digtong sitwasyon sa lugar and then pagabot mo sa area sa sitio balik-balik ang lalakton mo para makakadto ka sa encounter site, lakton mo na lang, hindi na kasunod sa lakyan. Kaya encounter site mismo, do talamnan siya,
and then sa kilid diya sa tuo kung nagatubang ka sa may south Katubuhan, and then may sa tabok ka sa Piakya may harap pagid Busay. Kay do panawag nila false do mo do isa mabala ka tourist attraction kung tani o kung false attraction na boy. Tra mismo sa Busay nga tumod nila sa palibot sina dira may mga panimalayman. Lagka-lagka lang galing, hindi gid dikit-dikit ng mga balay. Lagka-lagka lang pero damo residente ang isipito kila kagawad analiguan zone mga 20 ka mga pamilya, no? Ang ara dira sa may area mismo sang barangay o kung sitio Batikbat balik-balik, no? Aksyon boy. Pag-abot dito sa area, ang nakita naton ang enkwentro layuanay, hindi lapitanay, gid lang bayluanay gid sang lutang. Mga distansya guro nila mga 200 meters, no? Ang ari di sa kampo dampi ang mga kapulisan. Ato dampi sa piyak sa may piyak sa mga talamnan kag sa mga busay dampi ato tong tropa sang mga rebelde nga grupo. Damo sa enkwentro. So di mo layuanay gali mga 200 to 300 meters. Yes, layuanay kay makita mo action boy bala sa ilang footage nga on the act gid sa pag-enkwentro. Gatansa pang pulis mo kung timing igo o kun wala. Kay layo. Kita ko di sa video ining sa actual encounter, I don't know ano ni Mara M79 no, nga armas ang ginapalupok nila, M79 no. Nga may ara gani ka batian ko nga kabos may ara man nga ichaktugid amo na bla. Okay, medyo layo sa no. Kinahanglan nila timingon. Wala labot nga medyo layo sa. Nagaan pa action boy tsansa no ang mga rebelde nga makaisol pag nga makaisol. So paano sila tabo? Ang encounter site dra mismo sa area, no, sang barangay Tabo, Banwasang Ilog. Hindi pala dyan ang una sini is ang mga naka-enkwentro sang NPA katapos sang Special Action Force. Yes, ang tabo sila dili action boy amo sini. Sinimana ang nakaligad, nakabaton sang report ang Special Action Force sang Police Regional Office 6 na may presensya sang mga rebelde nga hubon nga nagalibot dara sa mga kabukilan nga sakop sang Banwasang Ilog. Gintipo nila nga gintipo ng impormasyon kaya according sa ila hindi pa tulid ang information few weeks ago. So hindi pa nila nga sure ball kung magkadto sila sa area ara dira. Dr. Action Boy nga pinaagi sa isa ka intelligence operative nakakuha sila sang information kagabi lang gid, no? Kagabi nakabaton sila sang report nga may sightings, may nagatiner nga mga tropa sang rebelde nga grupo sa area mismo sang sitio balik-balik barangay Tabo. Din sila nagatiner, may balay sila ginatiniran? Ang ginatiniran nila Action Boy, may ara sila ginagamit abi nga daw payag. Hindi ma-identify kung bala may mga panimalay dila sa palibot nga naga-akomodar sa ila. Kay tikom o kung nagsipiran git ang bibig sa mga residente nga bisan sila ginbitar kay ina wala sila nakatag sa dugang impormasyon. Pero according din sa kapulisan, on the act, nagakandak sila sa operation, patrol operation, naka-enkwentro nila nga sa mga dalanon o kung sa palibot iling grupo sa mga rebelde. Okay. So sa dalan pananggali nag-enkwentro na sila. Not na sa dalan guro, do mga palibot dala bala sa kabukiran. Okay. Nga hindi sa sulod ng balay. Kaya may mga kaso yung ibang encounter nga naaktuhan sulod ng balay, ara din sa sulod mo. Inialain, nakita nila nga mga sighting, may mga armadong mga grupo, tapos nakasuksok sa mga itom ng mga panakton, and then naka-full gear man Action Boy, digto ka nagsugod ang enkwentro. Okay. Bali, gasigi sila patrol, sila mo nag-take advantage ang pulis, kaya wala nakapreparar according sa ila ang rebelde. So sila ang nagsulong sa area, sila nag-offense, ang ginatawag nila, offensiva, nagkankakta sa offensiva Action Boy, sila nakaplastar sa gusto, kag sila nakabakbakanay, sila gid ang nakauna. May element of surprise gali ni. Yes, kay wala kabalo ang mga rebelde nga masulong gulpi dikto ang ining grupo sang Special Action Force kag sang 2nd Negros Occidental Mobile Force Battalion. So pagkatapos ng area, nagsugod ang pagbayluhan ng isang lutang, mga pasado las 7 takna sang aga, naglawig ni Action Boy officially, based sa record ni Police Captain Tersley Castillo, ang officer in charge ng Ilog Municipal Police Station,
1 hour and 40 minutes nga pagbayluhan ay isang lutang. Sabi, oo. Lawig. That's the official record. 1 hour, no? Ti mga almost 100 minutes, gid. Nga sige, bayluhan ay isang lutang. Ang natabo ko nga naglawig, kay according sa ila, temprano, abi. Saan ang palibot, hapos para sa mga rebelde nga makaretreat o kung makaisol nga isol, kag makalagyo. So, samtang ka sige sila isol, sige man ang lagas sa mga kapurisan, tubtob malabot ini sila. Amo nang ang badre niya ni Castillo nga naglawig gid, especially ang amo to nga nagsige na layo nga gagamit na sila sa ibang palit nga mga ilang nga mga armas action boy para masiguro nga malabot ini mga rebelde nga grupo. Ano ang ila tuyo karon dugay isulod na naton kung nga arada ng mga rebelde, no? Pero batapos ini insidente o kung encounter mismo, ang resulta sini initially alas 3 ang takna sang hapon nga record 3 ang patay. Ang una nga ginpataka sa may crime scene amo ni ang babayi nga ginaligar kuno nila daw estudyante sa isa ka universidad nga dako diri sa pungsod Pilipinas, di sila monitoring pero hindi nila paglawag kuno nga universidad. Ang babayi amo isang kilala kay Ka Nikki o kon ang i-other nga alias Ka Arnie. Mga pila lang edad sina? Mga most likely mga 20 to 30 years old. Hindi ko na estudyante siya. Replan siya sa early 20s eh. Mga 20 plus, action boy. Kita ko yung tsura, hubin. Puti-puti pa nga bahay. Ang baga sa mga pulis ni ko ni ko no ba, si mga beauty queen pa ni, kasi ang iya nga postura, action boy. Siya ning una nga gipasaka, si Ka Nikki, kag si Ka Arnie. Tapos, ang iban, may duha ka iban pa, nga nalutangan patay on the spot, no? Ang panahon na nila killed on action or KOA action boy. So tatlo initial report alas 3 ng hapon. Sang nagabantay kita kay nagsaka kita to dito sa may encounter site. Itinala kita nga bala mundo tatlo naman ang patay. Pero sa ulihi may ginakaakwat pagid sa sulod sang isa ka habol nga ginigot sa kawayan ang katapos ang kapulisan. Eventually action boy atong ginreport una nga pilason nga wala gintandog sang mga kapulisan kay emergency ang iya sini nga sitwasyon do sensitibo gid kag critical hindi na pwede matandog unless sa may emergency responder gid nga nakaibalo nga magtandog gindextrose to ginbawian sa kabuhi sa eksena sang encounter. So ang gwaya 4 na ng patay. Ang report una nga 3 patay, 3 pilason, ang isa ka pilason ginbawian sang kabuhi. Okay. So ang gwaya action boy 4 ang patay, and then ay mga nagkalamatay sa liwat, si Ka Nikki o kon Ka Arnie, Amo ng Ka estudyante. Hans, Amo ng estudyante. ang estudyante, Ka. Sino ang isa? Ka Hans Hans, oo. o kon Ka Alvin, si Ka George, Puro ni kag si Ka puro ni kuan, puro ni lalaki. alias, Puro lalaki. o puro lalaki, kag si Ka Timot o kon Ka Kabal. Bali ang gwaya sa ni isa ka babae ang patay, 3 ang lalaki. Okay. According to kay Police Captain Castillo, 3 ang makabit pilason, kaya ang 2 ka mga pilason nga isa ka lalaki, isa ka babae, kag isa ka lalaki nga una gindala sa ospital. Gindala na lang nila digto ang isa ka na aresto nila nga nakit-an sa encounter site sa sige bakbakanay. Kaya may mga glass-gas man sa lawas siya. So they consider him ining isa ka lalaki nga wala pa nagapakilala kung sino siya nga ginadipiran Japon ko nga bibig sini nga daw lagi siya nagatikab action boy nagababilin ang unidentified pero buhi ini siya kag may mga last gas lang gindala mo sa ospital. So they consider him nga 3 pilason gid Japon. So bali ang mga pilason isa ka babae, 2 ka lalaki. 2 ka lalaki. Okay. Ang mga pilason nga babae mo ni si Nilda Bertolano. Ang isa naman si alias Christian. Okay. According to kay Police Lieutenant Colonel Ryan Mangundo, ang commander sa Special Action Force 6, ining si Bertolano amo siya ang commander o kon leader gid sang NPA Southwest Front. Babae. Babae, senior citizen. Leader, commander, kag makabig finance officer. But silingon siya ni ang naga-hold kapyot sang ila dara nga mga kwarta, resources, nagadumala kag nagapamuno gid sa ila grupo sang Southwest Front
sa New People's Army nga nag-ooperate dala sa sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Okay. Nilda, ako si Nilda Bertolano nga ini, gina-check pa nila, kaya according to sa kapulisan, dako ang possibility, ngayon may standing warrant of arrest, pero gina-check pa nila sa archive sa buong, kaya nadakpa na nila sa encounter site, nga sa enkwentro sa mga kapulisan, dako gid ang sansapit para hindi na sa kuno makagwa, isuntaw nila kung may mga record ini siya. Si Alias Christian, wala ko isang kompleto nga detalye identity ni siguro subong gabi pasok sa kapulisan kung may lagi sila mapag-action na boy. Depende kung may istorya na nila ang ospital. Kaya lain sa ospital, yung pasulod na nila ang mga pilason. Problema, hindi naman kasulod ng kapulisan dayon. Okay. Kaya stricto because of the quarantine. So medyo ma-delay siguro yung investigation. So ang aras sa ospital tatlo, isa ka babae, ini si Nilda Bertolano, ini si Christian, kay isa ka unidentified nga lalaki. Yes. Okay. So tatlo tanan sila, no? Ini nga unidentified nga lalaki, not necessarily nga membros ng NPA, basta ara lang sa within the area during Yes, the para encounter. within the area. Okay. So, yun dalaman to sa. Pero sa pwede, po sasan, kinsa kita lagi sa encounter site, no? May Aksyon boy nga 14 ka mga individual nga ginimbitahan ang katapos sa kapulisan sa Ilog Municipal Police Station for interrogation. Kinaklaro tagi interrogate, ginusisa sila, wala sila gindakop. Mga taga-diin ni sila ya. Draman sa sitio balik-balik, Barangay Tabo. Okay. Ano ang rason? Kaya according to kay Police Lieutenant Colonel Mangundo, kinahanglan sila usisaon kung may ideya sila o kung mayara sila sang mga background information ining mga persona nga dala sa palibot sa sitio balik-balik. Tapos kung may identified sila sa record ng kapulisan mismo. So muna nga ara dala sa subong sa bahin sang Ilog Municipal Police Station. Why pata sang information as to the result of the investigation conducted sa 14? Wala pa. Kaya ginauna nila bi Aksyon boy ang killed on action. Ining 14 king kuha nila sa profile. Din padala sa headquarters ng Negros Occidental Police Provincial Office ng information naton kay dito ang complete nga record sini. Diyan mamangkot lang ko. Mga ginabulubanta, ano kadamo sang mga tropa sang NPA nga nakaengkwentro sang aton tropa sang gobyerno? According to sa kay Police Lieutenant Colonel Mangundo, more or less 20 ka mga NPA members. Including sa mga nagkalatakpan ni kang Yes. 20. No? 20. Ano kuno may ideya ka kung may ideya sila kung ano ko damo ining Southwest Front Command? Ano ni sila kadamo dira sa among area? Ang Southwest Front Command Action na boy, according to sa aton nga kapulisan, kung abalikan ko mga previous nga may interview sa katapos ng Philippine Army, actually ginamatama nilang pauntat o guba ang grupo. Hindi namin sila kung namugin na tanto kadamo. 20 lang nagkwento nila, most probably, amo yung pinaka-aktibo, get ang 20 subong. Okay. Southwest pa lang ni. Kaya ang ginatawag dyan nila na grupo, amo ang New People's Army, South Front. South Front. South Front. Pero ini ang Southwest Front. Ako na mo may Southwest, may Southeast, pag guro na, may muna. Dako ang possibilities in Action boy. Sige. So amo na 20 ang ilan nagkwento. Jutay lang, kay amo to ang bakay na. Anong rason nga lahat sila? According to kay Police Lieutenant Colonel Mangundo, mag-recruit sila Action boy. Okay. Mang-recruit sila kag inatugurong babae ito nga hubin amo ni gurong ila nga daw kon pa daw isa sa mga gapang-recruit do speaker Do makabig nila nga focal person. Okay. Amo na lang may sagadid sa pag-istorya, pag-inganyo, no, pagpalayag sang ila diri nga mga tertuyo kagiban pa. So most likely amo na ang ila ginalantaw nga mahimo partisipasyon sa babae nga napatay sa enkwentro. Kaya mali Police Lieutenant Colonel Mangundo, dugay na gilibot-libot da. Kaya bali lagi na pahingan nyo, dragin mismo sa mga kabukiran, gid nga hindi, wala dasig-dasig o kondali-dali nga malabot sa mga otoridad. So, sila libot na sa babaw. And ang ilang information nga nabaton, most likely, gini sila, mga recruit o kung mga ganyat sa iban nga magupot sa ila diring kausa Action boy. So, dugay man nila nga ilaban pantayan, tiyan mo na, no, makabit nila din man dinalagon ilang operation, wala nila ginat mga iyo according sa ilap, nga may mapatay, no? Pero amo na, apat din ang patay, ang leader sa Southwest Front, nga ginatudlo nila, nadakpan pa,
conscious sa Aksyon Boy tiil nga ang pilas ining ni Nilda. Tinadakpan, kailangan din nga katapos ang kapulisan nga maganagan darang kalakasan sa kabukiran sang Banwa sang Ilog. Aksyon dyan, mamangkot lang ko ang mga pilas sining mga nagkalamatay sa report nga nabaton ta daw damo headshots. Headshots kalabanan tanan? Oo, butsilingon, ano may mga snipers ang aton nga tropa sa militar? Kabulokati kung magposisyon sila, kung makita natin kayo ng positioning, kung posisyon ang mga katapos ang kapulisan, ang gagwa sa piyak ulo man mo. Ang kitaon sa mga rebelde nga grupo. Okay. Sa uloman Aksyon Boy, ang iban si Lideri, ang iban nila may pila sa tiil. Amo na lang daw mga gamit nila nga do M17 rifle. Nga iban do ginapaano dali lang nga patansa-tansa nila kung nalabot. M79 kuno na? M79 to no. Amo na lang nga ginatansa nila nga makalabot sa exact area. Amo nagakapilasan sa tiil in the headshot. Kaya ang M79 ni I understand daw ang pagtupas na galupok pag ina siya mo. Yes. The shrapnel? Oo, daw may mga shrapnel pa daw. Oo. Daw nagalupok pa daw grenade launcher ni sa guro nga style ay, no? Yes, daw mo nagka-something. Amo to ginagabatian ko sa video nga niya. Tsaktugid. So may kasabat niya, hindi, kabus, liwata. Guro mo na, daw grenade launcher siya. Amo na sa nga pag-abot to, may mga shrapnel pag ito, amo na kakaigos TL sila. Yes, no, to amo na ko na ginano din nila Lantaw na Manila. Most likely mo ginamatabo, no? Dito sa lugar mismo Aksyon Boy. Anyway, ang ibang to yung sa encounter kay na dyan, mangkot lang ko, sa encounter kay na early in the morning, mga pasado alas 7, siling nimo, mga special action force pa lang yung ato to. Ano oras siya naka-augment ang provincial ning mobile company kag ang Philippine Army? Actually, joint operation siya, kag 6, kag Second Mobile Force Company. Ang 15th Infantry Battalion, back up ini sila. Nga tapos nga nangin madinalago, nagilang operation dara sang kapulisan, nagpangayo sila sang abulig sa katapos ng militar. Kilapit naman ang katapos ng militar man, may kampo man sila, nag-responder sila before Aksyon Boy, nga ito naglalala ako nagdinamo-damo ng pabiluanay sang lutang. Dahil pag-responder nila before 8 a.m., estimate nila kayo na nasturya man ito ng pila ka mga army, sila kato sa lugar. Okay. So, kung may ara nga tatlo nga napatay, may duhang nadakpan, apat ang napatay, duha nadakpan bali anom. Kung mga 20 sila, anong 16 to nakaplagyo na yan? Nakapalagyo. Nag-retreat sila from south direction, paklad sa bukid nga portion. Doang guwaya gani Aksyon Boy, do pabalik ko no bala? Bukid ng mga sakop ng ilog. Iban siguro may mo nagsilipak adto sa area sa Banwa sang Kandoni. Okay. So may operation pagyapon, pursuit operation sa aton nga tropa? Kay na digto, kay medyo magulugudlay, dugin turnover, kaya nga sila sa bulig sa katapos ng Philippine Army. Diyas ang Philippine Army mo nag-conduct sa follow-up operation. Ang police, abi, budlayan ang Aksyon Boy sa mga follow-up operation, kay mga patrol operation, kay tikon lang taon na ton, hindi sila nahanas sa amo sina nga laktanay o kung libutanay sa mga kabukiran. So ila sinidri on the spot abi, kita mo pag-abot Aksyon Boy, pagkita nila nga positive na may presensya, back gayon, no? Compared mo sa mga army nga palapitan sa army tugtog nga makitaan nila, and then tidra yung mga conduct ng opensiba kay naya is lain nga estilo do yagi ka pang special action force nga pangkapulisan gid. So wala na sila nakakandak sa nga dalayon gid nga to sa operation tugtog sa hapon, pero mga intelligence operatives nila may mo nagasige gyapon Aksyon Boy. So sige gyapon guro niya ang operation sa nga Philippine Army, no? Kay ila na ni trabaho ila na ni papel, no? Ila na sa anay sa aton nga mga katapos ng Philippine Army. So, ayun 14, kay interesado ko tani ni sa mga ininggit pa idalom la sa interrogation, ining 14 kung anong ilang mga pahayag. Interesado man kita, ining si Nilda Bertolano, kag ining si Ka Cristiane, ipaidalo man ni sila sa of course interrogation. Interesado kita kung ano ang ilang mga pahayag, no? Sa interrogation sa atong sila nga mga otoridad, no? O kung tropa sa gobyerno. Yes, Aksyon Boy, most likely kung mag-ayo-ayo na ni Gorondua, kay alas hospital hindi ka pa inagusto, guwasulod lang pulis, no? Sekto Mandre, sa may syudad sang Kabangkalan.
So makandak pa rin sila sa may swede pag yung investigasyon na kabaybaluan kung ano pag mga dugang ng informasyon. Anyway, makabuloy pa yun kay damo-damo dito mga recoveries, no? Subversive documents, 4 ka sako mo. Grabe. Pero 4 ka sako, ay yung tandog ka soko anay. Kaya malila kung tandogo namon ni subong ang bangkay to mabinaho siguro kung dito namon makandak sa medical legal. So nauna nila ng bangkay and then makandak sa paraffin test. Kaya ang mga arma, ang mga basiyo to bala, no? Sa armas sa tangin na pangbitbit nila. Ang mga recovering armas ay may mga tigto sa kamot sining ng mga rebelde, yung pangbitbit na nila Aksyon Boy para sa paraffin test and then medical legal o brown man ka katapos ang scene of the crime operative. anong mga recoveries ng mga armas sa aksyon dyan? Install pa lang M16 kalabana, no? M16 ang lagko ng mga bala, pero kataliwis pa na bala, lagko, no? Amo to ang i-reserve kit ng kina, do wala tanto caliber 45 na usual na tumakitan from the police, pang high-powered firearms gito, ang gitang gamit, no? Even ang katapos ang kapulisan. Anyway, confirmation ni Police Captain Thursday Castillo. Personnel ng 15 ID. So, the firefight started at about 7 o'clock in the morning. Tapos, firefight lasted at about mga 1 hour 40 minutes yung natabo. So, sa nasabing firefight, sa sityo, balik-balik, barangay Tapo, dito sa Ilog. Okay. Ang nangyari doon is, pagkatapos ng encounter is may 4 na nasapuan nga patay sa parts ng NPA. May 3 man ka wounded persons. Subong sa disposition ng station naton. Ang mga ina-inventory pasubong ang mga recovered na mga ebidensya. Paano ng conduct, sir? Regarding sa kung paano ang operation ng natabo, sir, iatago na lang sa aton RPI o sir ang part. Isang pumuluyo, sir, hindi sila magkabalaka dito sa natabong encounter kay it was an intelligence-driven operation, sir. So, hindi man sila siguro ma-implicate sa mismong natabo kay natabo lang sir nga sa ilang area na tabo ang mismong encounter. So, boy, kabalo ka mo ni ginapayag ni Castillo kay ang award nga si Anneli Guanzon Victor sa may sityo balik-balik gambal nga ginakulbaan sila subong. Kaya first time since 1980 nga may kwentro nga nagluntad dira sila lugar. So lang, ang balila, ang problema nila dira, basig na ko sila sokton sa mga rebelde nga grupo. Silang balikan. Especially Especially nga balik-balik nga daan nga lugar. Gani, mabalik-balik, hindi bila basig. Kano ako? Ang ambal diri ni Gonzon, kami sa Renesente, kami kay wala yung samo na galing informasyon, na kami ganit kabalong, arada sila. Linong ang amon lugar, nakibot na lang kami may kontrol, dari sa amon ni area. Aminado man sa Guanzon nga alagyan kay Tibukid, alagyan sa mga rebelde nga grupo, pero kung ito naman dahil sa mga ginamo, kagiban pa. Ayaw rin nila subong sa lokal na gobyerno sa Ilog, kag sa kapulisan, basta pwede sila balik-balikan dahil kapulis sa gulubantayan para sila safety and security. Kaya dako gid man nga risgo na mo, no? Nga ano doon siya sa lugar. Malukang balantayan, siya ni aksyon dyan sa natabo ni napatyan nga daan ang mga katapo sa NPA. Ang balantayan, siya dire ang ilang pagtimalos mo. Yes. Amo gito ang ila, dire nga ginapalo pamangkot man, no? Pari ang tingog ni Anneli Guanzon. Muna tapusin na mo. Kasi ka mo, balon nila ka mo nag-focus. Oo, sir, oo. Pero most likely, hindi yan sinyo nagalin, di ba la? Wala gid sir eh. Oo. Kaya kung nakabalo na kami sir, guro, wala na kami di. Ngunit siner. Oo, siyempre. Oo, nga nagasugayan kayo. Gani. So, amo na gusto nyo lang kabalo ng pulis tani. Kasi most likely, mabalik-balik. Dahil sila, monitor nila, kung ano naman. Siyempre, ang ginapangita, ginamo niya, safety na mo niya sir eh. Kaya wala ka na niya. Butangan na lang guro nila, no? Tama na. Butangan nila, di nga makaston, yung mga army. Aksyon na, boy, ang ang lipot naman nga istorya na kinay kagawad doon zona. Nga gayo, diri sila, no? Sa safety and security, ang Mali Castillo, ma-coordinate sila sa barangay, sa barangay Tabo, para dira magantay ang lugar. Ilabi na ining kusurin ng luntad, ang inkwentro kay Nasangaga. Wala ka mo kita na isang kapitan daya? Kay Nabigabunok ang ulan, wala na kami kapit barangay hall, kay kagawad na lang, kay sila nagkagawad ya, ato nagkatugit sa encounter site. Okay. So kami nagstorya na kay na, and nga naman ito kay na konsihal, sang Banwa, giparabot mo nato ng concern sa iya, at according sa iya, so yan nila sa konseo mismo sa Banwa sang Ilog Action Boy. Okay.
So subong sini ang mga bangkay ara na sa may siyudad sang Kabankalan, ang mga pilason ara naman sa isa ka ospital dira sa siyudad sang Kabankalan, no? So Yes. ulatuntan lang ni ang resulta sang investigasyon sa Soko kay may mga subversive documents nga na recover kag may mga ginpaidalom sa interrogation naman ang aton makatapos sang kapulisan, of course. Yes, most likely, buwas may baluan, kinakon bala dito sa 14, ka mga gi-invite nila, may imatiner o kung may isulod sila sa selda, o kung after sang reglementary period, pang buhay-anin na sila tanan, hindi man pwede maglaway sila, illegal detention na karungga nila, no? Kay invitation man sa ila para sa interrogation, di ba? Way man Yes. way man sila ginakusarya ko na, no? Yes, invitation, pero ito ang baka polis kung nakilala ka mo din namon, kung may warrant ka mo, kung itinirgi ka mo din namon, no? Amo na ang matabo sina dira. Clue, ito kayo may duwa ka babae, sa 14 may duwa ka babae, ang isa ka babae, may lapsag pang bitbit. Okay. Wala ka mga kulabot sa katuig to, no? Ang lapsag yung bitbit, yung balat, yung patunog kami din, sir. At may dugod-dugod lay sila, kaya may nag-evacuate mo ang mga residentes palibot ng iban. Nag-evacuate? May nag-evacuate. Mga around 30 individuals nga nag-evacuate sa palibot na sa area mismo, nga wala ba na nagwa sa naglugtad ang inkwentro, iba nagkatuloy sila mga himata, Aksyon Boy. So, mas ikibwas o sunod nga lagi naluman nila mamatamat na balik ang mga residente, pero kung hindi isa itong kapulisan, liwat nila i-monitor ang lugar. So far, muna pinaka-latest update sa Gapon, kinabulaban tayo na muna kung may mga resulta sa nidri, additional information, gikan diri sa may punerarya, diri sa Sola Gracia sa syudad sang Kabangkalan. San dyan, halong lang kamudaan, ni Aksyon Nixon, no? Tahom, halong lang kamudara. Hayawan sa samo na. Diyas kaya. Ha? Diyas kaya. Tao mo pod ko mo. Tahom popod mo, ate. Gani. Sige lang, mo gina, no? Pinaka-latest nga update dari development gikan diri sa may syudad sang syudad sang Kabangkalan, update diri sa kwento sa Banwa sang Ilog. Live sa Gapon, report diri sa may area sang syudad sang Kabangkalan for special assignment with Aksyon Papa Nixon Tahom, Aksyon John Diaz. So nasunod na sa Aksyon sa lokal na Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon John Diaz kag dira kay Aksyon Nixon Tahom nga nagadulong sa aton sa informasyon right from where the action is sa sining encounter nga nagluntad karon gid lamang adlaw sa tunga sang tropa sang militar kag sa makatapo sang New People's Army. Resulta 4 ang nagkalamatay, 3 ang pilason sa bahin sang rebelde nga New People's Army, no? By the way, gina-emphasize man naton may isa ka pilason sa katapo sang tropa sang gobyerno pero ara na sa stable condition. So 3 ang araya sa bahin sang NPA o hindi, ang isa hindi pa na sigurado unidentified ng isa kaya para ara sa area during sa encounter na pilasan man, so gindala naman pero ang duwa ni identified nga katapos ang NPA ining ginpahayag leader commander sang Southwest Front sang NPA nag-ooperate dira sa Southern Negros ining si Nilda Bertolano nga isa naka babayi may edad na, senior citizen, sunod sa kay Aksyon dyan, kang ining isa kay kilala kay ka Christian, kay isa ka unidentified nga lalaki nga ara sa area during sang encounter nga nakaangkon man sang kapilasan, no? So, ang mga follow-up sina, hindi na pagbayaan sa atong sining patrol, nga nakatuto karon sa sining insidente sang encuentro. Magabalik kita mga ka-aksyon sa Aksyon Firing Line, pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na!
apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balitang Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why at the main nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko kadagdamo ko dito at that time, no, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So kadagdamo isa nagtamo dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sang among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kita sila tinatawag ng fake news blog because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamut sa aton dira nga mga naga-monitor sa Facebook kay do medyo ang time naton na nakuan gid no sa nga report naton dira sa special coverage ni Aksyon Jan Diaz no. So itamyawon ta lang diri ang ari subong diri sa aton no nga naga-monitor sa Facebook. George Gargasiran, good evening. Kay Wilma Inocencio Cabarles, Sonia Bunda, watching live from Pulupandan. Johnny Templado, watching from Magdugo, Toledo, Cebu. Johnny Templado, of course. Di nagali si Aksyon. Maara na siya. Sige. Latala siya dyan, mag-abot siya. Maara na siya. Mabalik na siya. Bads Perlado, sa Celine Holmes. Virgil Legaspi Coloso, Maayong gabi man. Kay Annalyn Martinez Espartero. Kay Manjo Arnejo. Sa kay Emma Aquela Killstrom, watching from Sweden. Kay Nona Agravante. No? Kay Teresa Linaha Cayaw. Rhea May Ladjo. Kay Homa Lumena. Alex Montesa. Sa kay Zuzette Alunan, watching from Hong Kong. Christine Minies Villalobos, Lad Sara, Maayong gabi man. Diding Alojamiento, Dennis Richard Tibor Roma. Kay Paul Spot III, Merly Gonzaga, Ruchel Evangelista, sa Barangay 14, Maayong gabi dira sa imo. Maayong aga ni nga ako, gini pangambal man. Maayong gabi gle, no? Embong Jocampo, sa Maaw. Jack Pinongan, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Noel Amar. Good evening ko no sa ila ni Ma'am Van Mayo, kag ni Jinky de Alagdon, no?
sa kay Boy Jolingo kag Ray Boy Alunan. Sa hinablo si Sita Boy Derla. Norigin Doriques Pareño, Francisca Puso Maderaso, Philip Alonsagay, good evening mandira sa imo. Sa kay Joseph Pacifico, Hil Javier, watching live sa Johor Port sa Malaysia. Ray Baryoga sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. Richard Diet Pacheco, sa kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, good evening man. Michelle Sayo Gimeroy, Remar Hicano Halyasgo sa Sitio Lupa, La Castellana. Jinky de Alagdon, good evening man sa imo. Sige. Kay Leda Zamora Yamagishi, watching from Tokyo, Japan. Sa kay si Beboy Villasor, yung patamyaw ni Miss Jinky. Kag sa iban nga katapos ang Energy Fans Club. Sige. Ana Sinoro, maayong gabi man. Kay Wilma Inocencio Cabarles. Kay Susan Jaime Allen, dira sa Houston, Texas. Melili Oligo, Lito Secondes, Martin Aliling. Sa kay Athia Kim Iriman, kay JR Mainit Rihon. Kay Eddie Laus, kay nanay niya Sabel dira sa Victorias. Edwin Escopel, classmate, maayong gabi sa imo. Kay amigo naton Juan Bol Gallo. Of course, kay Madam Alma Alvarez Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Kay Helen Nerves, maayong gabi si Muday. Kay Manang Minya, kay Chay Minya dira, maayong gabi. Sa kay Stella Marie Celis. Gary Lake Mansanida Lisa. Gar, maayong gabi. Kumusta kay George? Emmanuel Hirola, Tong, maayong gabi man sa imo. Ems Aboso is also watching. Remia Garcia, kag sa iban pa din nga nag-monitor sa Facebook, no? Sige, standby lang. Medyo malawig-lawig ang aton nga commercials. Kay daw malawig-lawig ang aton kay nang report. Ini Aksyon Jan Diaz para madulong naton sa inyo lang importante nga matulong naton sa inyo ang bilog nga detalye bla sa sining encounter nga natabo, no? Johnny Templado, ga pamangkot sinungalan sang napatay. Ti si Ka Nike to, itong estudyante bla, or Ka Arnie, muni estudyante nga napatay. Si Ka Hans, o kung Ka Alvin, duwa ngalan niya. Si Ka George, kay si Ka Timot, also known as Ka Kabal. Muni silang nagkalamatay, apat sila ang napatay nga miyembro sang NPA. Okay? Sige. Standby Rins Evangelista, maayong gabi man sa imo. Standby sa aton iban pa nga mga igadulong sa inyo nga mga informasyon. Discussion, fearless comment. Aksyon firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 12 minutos na nagaligad sa tak ng alas 8. Balik diri sa aton yung pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Ini lang mga empleyado sang Basiwa, Bacolod City Water District Prime Water, nga nakakas, ginpangkakas ang Prime Water pa sang nagdigad pa ni I think pag January gid ginpangkakas ini sila. Bangod ang rason diri redundancy o kung ang ilang obra do doble na, no? No doble bla, no nagdoble na ang nagaobra sa isa ka obra, amo nang redundancy bot silingon. May order ang Civil Service Commission nga ini sila ang reinstate sa obra with back wages. Pero hasta subong way pagyapon ini ma-realize padayon pag-antos ang sini nga mga empleyado.
Kaya na, do may ara silang isa ka press conference patigayon, check nato na nano ang mga development sa sining issue ining pagkakas sining mga empleyado, pag-order sang CSC sa pagpabalik sa ila sa obra with back wages. Kuha na ng report upod kay Aksyon Eden na boss. Aksyon Eden, maayong gabi. Good morning, Action Boy! Good morning ka na daw, network. Sa networking ka ba? Sa networking. Pero Manila, good morning. Hindi na dapat Action Boy kung anong kuhan man, yung oras. Good morning lang yan. Mana siya, sa mga negosyo, kag mga networking na bla. Good morning. To be positive. No? Yes. Positive sa, hindi positive sa kung ano. Positive sa pangabuhi. Yes, perfect. Okay. Sige, ano na tabo to kay na sa press conference nila? Actually, Action Boy, ang nagpatigayon to sa press conference kina sa NPC, ang Basiwa stakeholders kag consumers group. Kay may plano sila dili Action Boy by Thursday. Plano nila nga upod sa Basiwa stakeholders kag consumers group, upod man ang 60 ka mga empleyado tubala nga ginaaligar naging illegal naging sa trabaho sa Basiwa, upod man ang pila sa ila sini nga mga pamilya na personal isumiter ining manifesto nga ginhimo Action Boy kag ipasa nila ni personally sa opisina ni Bacolod City Mayor Evelio Leonardia. Ihambal kaina ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga nagapanguna man sa among kausa, plano nila Action Boy nga makatipon sa masobra 20,000, at least 20,000 nga perma. Agod nga mapakita ang suporta kag ang panawagan sa pagkonsiderar sa desisyon bala sa Civil Service Commission sa Region 6, hindi ko magsala, August 27, ini mo. Yung papanaog ang CST Region 6 nga desisyon. August 27 last year? August ano? August 27? No, 27, Action Boy, kung hindi ko magsala. Base kung kuhan, August 27, okay, go. Yes, Action Boy. Kaya mo itong reinstatement sa 60 ka mga empleyado sa Basiwa. O galing, kahit although nga may Action Boy, no, nga may urgent nga reinstatement sa Balatani, ora mismo, amo ning ginadukto nila, galing kahit nag-file sang motion for reconsideration ang Basiwa regarding sa decision sa CSC. Pero mo to yata ni Action Boy, kung madumduman, maragpatigayon, pati sila sa Thanksgiving Mass ang September 1, kay para mabalik na sila ba na sa trabaho, punta ni Action Boy. Kung na natani. August 31. August 31, gali kay September 1, mabalik sila dayon sa trabaho. Provided, may balik sila sa mga daan nilang trabaho, kag bayaran sila sa ila sini nga mga sweldo 8 months ago. Ako na Boy ang nasa bale back wages. Oo, correct Action Boy. Galing kay ti amo din nag-file sa MR ang Basiwa, ti amo para subong ang ginahulat-hulat. That's why nga ang next move sa Basiwa stakeholders consumers group sa bulig makikihambal nila. We hear their cry to Action Boy sa mga kwan, sa mga employees. Kaya ti kabudlay na ginadamak mo Action Boy, 8 ka bulan, mga iban mga padre di pamilya pa na, ang iban mga breadwinner. Amo lang ginasaligan sila pamilya ti 8 ka bulan, wala sang sweldo bangod sa amo ni Action Boy ng issue. Kag isa pa ni nakita ko Action Eden, gadugay ni, ang kakaperde na di abi mo no, ang mga konsumidor man ang mga konsumidor sa Basiwa nga man. Butang tabi, let's say, granting abing i-enforce gining order sang Civil Service Commission, ti may ini nga may inadlaw ni masweldo tas niya sa mga empleyado nga wala sila nag-obra. Di ba? Correct, Action Boy. Wala sila nag-obra. Oo, masweldo kita sa ila nga wala ining 8 ni nga daan perdi na ni on our part. Although mabayad ni ang Prime Water or Basiwa for that matter, pero ti di nila ipasa. Sa aton mga konsumidor, palawig pa ini sige kung ang desisyon abing final decision is to enforce the order of the Civil Service Commission sweldo ta sa ilay nga wala sila gaobra. Correct Action Boy, actually nasaad dinade sa PR naging pagwawala nila kaina quote and quote, the longer these employees are denied of their rights, the more this comes out
our expense as consumers, Action Boy. Amo na. That's why nga, amo na ginadusto ginila nga mga in-state na tani, ang mga non-dismissed na employees. Abi mo, Action Eden, ako may ginapananaw ako tani nga, ako abi, I don't know if this is possible. Hindi kaparehos na nga mga kaso, let's say may order na ang Civil Service Commission. Ako tani, ako na kuya, may lahi tani tanong nga, samtang nga naga-file sang motion for reconsideration ang basiwa in this matter, abe, ibalik na yung mga trabante, no? Ibalik na yung mga trabante to hindi na makakakos bala sang damage bala. Kay samtang kadugay, ga-damage kita sa mga empleyado nga wala sang kita, ga-damage kita sa mga konsumidores nga nagasweldo kita sang wala ginaubrahan. So, hindi na pwede. Tani ko may lahi nga muna, no? Ako niya, kuwan lang niya. Medyo, kuwan lang, mananawan ko lang. Nga, while hearing ang motion for reconsideration, ibalik anay sila, tapos wala tuntang resulta sang, sang ilang motion for reconsideration, kung magpabor sila, di kakason no? Ano ginabi? Pero hindi kita makakos ang dako nga damage. Especially sa part sang mga affected nga mga empleyado. I stand corrected election boy, no? August 20, gali ang order sa CSC. Mag-congressman, kung mapasar ko yan mo na yung layya. Ang pamangkot sa kang padlayan. Way pa naglingin ulo ko. Independent? Independent ko ya. Paniwaan talaga. Ipasar ko na ya. Ngayon yung mga kaso, pareho sila yung mga ginpangkakas ng empleyado, tapos may order na ibalik. Mag-file ka motion for reconsideration, it would take another time mo. Lawig na naman, samtang nga nagalawig, nagaantos ang mga empleyado, kung magpabor pa sa ila ang mangin final decision, konsumidor man naman antos, double damage kita. So, ibalik lang na yabe, samtang ginahiring ang ilang motion for reconsideration, kung ako'y mapasar kong lahi, amo na mo, but lang kung pwede na. Galing sad to say, Action Boy, wala sang amo na nga lahi. That's why amo ni nga mga tikang ang ginapatigayon subong sa nasandit ng mga grupo. Sad to say, hindi ko congressman mo. Gano'n man. Kungkuan ta na kungkuan ta na kay istoryahan. Pero ang inigali Action Boy nga manifesto, may copy furnish ni sila sa Office of the President, Civil Service Commission, Local Water Utilities Administration, kay Mayor Bing, kag sa Board of Directors ng Basiwa, Management of Prime Water Infrastructure. So, amo na mangyagin nataga nila sa kopya ni sang manifesto Action Boy. Kasi, mabalang iban niya sulit lang manaman ang pagpatigayon nila sa preskon, pagpanawagan, sige lang sila panawagan. So, wala man ginalaktan. Galing kasi ang point to nila, Action Boy, itong tulog-tulugan mo pag hindi sila magsigi ka voice out. Hindi ba lang sanggun ang panglusod, nagpasar mo na resolusyon, nga nagpasal ng resolusyon calling Basiwa to implement the order of the Civil Service Commission. Dito ay man tungkol sa PAC? Gani man Action Boy, pero si kung kayo na, o si Councilor Gamboa pa, mas namin, niya sa Thursday, niya, kumaga heart to heart po, si Mayor Bing Linardia, upod nito mga 60, yung mga empleyado, upod ang ila pamilya Action Boy, kaya allegedly, gina-claim ni Councilor Gamboa, nga 5 sa Board of Directors ng Basiwa were appointees of Mayor Bing. I don't know if the decision, I don't know kung ang decision nga ibalik sila ara sa Board of Directors. Kay you should remember, ang Prime Water subong amo ang nag-operate sa Basiwa. Yes, sila na-operate. Actually, ba man gani, actually may duwa man nga naga-managers, bala nga nagadumala from Basiwa, nga may mga backlog ni issue, kaya may ara pag sa Prime Water Action Boy. Kung tanawon mo ba na kung sa tawhanon lang kinamatarong Action Boy, maluoy kagid sa natabo sa ila, sini, kay wala labot daan sa kapigadohon, tiyempo muerto sa Action Boy, ara pag itang pandemic. Kita ganit nga nag-aubra, nagahinga post Action Boy, kundi makuha sang pang adlaw-adlaw naton nga gawin. Kita ganit nga aubra, gadaang pa. Correct. How much more sila ni Action Boy, especially mga padre di pamilya, mga ginikanan, nga hindi mahatag ang kinahanglan sa ila sini nga mga kabataan. Muna sang I don't know, amo tang nambal ko ina, padalaan atun si Mayor Bing sang manifesto,
Kay ti ang rason ni Councilor Gamboa, 5 sa board of directors da appointee ina under sa under ina sa kwan mo, under man sa law amo na siya ang mayor ang may power to appoint sa mga members ng board of directors. But ang question is, ining mga 5 ka miyembro sa board of directors may power bala to make a decision regarding sa mga empleyado ni? Kaya ang operation sa mga na sa prime mover, base mag sila prime mover sila paimuyong lang kamuda kaya amo na niya subong kami mag-desisyon sila kung pabalikon sila kung hindi. Actually, ako mo na suhuda na nga project is legal ang parang which is correct man. Kasi ginatuman ba lang step by step. Ako na may sabat ang piyak, affidavit ang piyak, may motion for reconsideration, sabat naman ang piyak na amo na sundoy kita ang nagapadugay ang sistema bala diritaton. Pag intindi ko blas ang board of directors nila are just there to monitor kuno sang operation I don't know kung anong power na nila ano nang ilangan na bilin nga power sa board of directors with Prime Water running the management of Basiwa. Siguro masulod mapadlagan ka dahil o mapapil. Ano man? Mapa-appoint ka dyan. Mapa-appoint ka da. Hindi na hindi na pagbutang sa problema ng mo pangabuhi kataway sa pangabuhi mo din kungita ka pa problema. Nautod sa Aksyon Eden ay namatian kong naghuni. Anyway, amo na siya no ti muna ang kwas pamangkot subong saan unyo na implement ano kalawig ni ang motion for reconsideration. Samtang nagalawig ni, nagaantos sa mga empleyado, kag kung magpabor pa sa empleyado ang desisyon sang korte, then that would be a double buhami na sa on the part sa mga consumers nga amo ang malukdo naman sang sining sweldo sa mga empleyado nga wala yan nagatrabaho. Wala nagaobra kay ti order sa CSC back wages mo Aksyon Eden? Aksyon Eden aran na siya? Aksyon Eden? Yes, Aksyon Boy. Oo. Yun lang ang telepono lang nautod, hindi ang kuwan. Tubig din namon. May tubig ka man. May tubig ka na nito. Sinutdan ka na sa Basiwa tubig. Nang clear ang katubod. Kung kasaho, nang medyo brown mo. Okay. Inayimuan mo nung lapagi Umuan pa agad, boy. Pero siya mo na sa boy, we hope for the best, man. Kasi hindi ka magiging yung pagbiraho na silang biraho na kami mga legal basis na sila sa boy. Kita rito lang, nag-monitor both sides para maplastar sa atin sininga mga listeners, Aksyon Boy, nagkakatabo din ang kasi ang iba nagkapawala lang, pero ang Aksyon Boy, especially sa ako gabaya tubig bala. Kita mo lang na. Model ka nga daan nga daughter ya. Model daughter ka nga daan. Hipot na lang. Matuyawan ko gani. Sige Anyway, muna siya, no? Ang sitwasyon subong, no? Pwede mo masalot, Aksyon Eden, ang atong atong tiro kay inada sa Barangay 2? May mga development kita sina? Actually, Aksyon Boy, gina-istorya naton si Sir Opalia, alias pa lang sa gihapon ang mga pangalan, Aksyon Boy. Yung mga Sumino yung ginpatay dira sa Barangay 2, hindi taga dira? Hindi, Aksyon Boy. Ang sunod kay Lieutenant Andy Opalia, ang Deputy COP ng Police Station 2, ang napatay din kilala kay alias Chris at Aksyon Boy. Alias? Chris. Ang lalaki. Taga Barangay Mansilingan, samtang ang babae nga gindala sa hospital kag critical ang kondisyon, din kilala kay alias Loren. Ay, hindi man syudad naman. Taga din? Taga syudad sang Tanitay. Okay. Ang gina-acceleration boy, kwanto sila mga hindi taga dira. May ginakatuan sila nga a certain boarding house. Nga ginahibalaw pa sa atin sa pulitan kung kayo sinugin na. Kaya mo na nakunuha ko yung buwan sunod. Then, kita nila sa back portion sa kamo nga boarding house, may mga empty sachets kang suspected nila sa Aksyon Boy. Kasi ang isa sa motive, ginakataon nila lansihanay tungkol sa illegal na droga. Pero, ang unang-una, dito Aksyon Boy, kaliyan, yung tiro ni si alias Lorraine dito sa boarding house, igo nito sa agtang. Siya unang tiro? Siya unang tiro ang babae. So, hindi sa labat, ha?
Hindi, sa labat. Mhm. Charlie Jackson Boy, una yung tiro, si doon napuhag, sila tanan niya, ratong sulod, nagdinalagan. Pag dinalagan Aksyon Boy, wala kabalo si alias Chris niya siya gali ang next target pang suspetsado. Nga galakas lang man yung Aksyon Boy mo. O Ay, upod lang man ang Pero suspect. upod ni si Lorraine kag si Chris? Upod, barkadahay Aksyon Boy. Identified Oo, na ang sila. nagtiro? Identified, pero hindi pwede danay kung Aksyon Boy mo palayag para hindi man mahamper ang investigation sa ating hiningang kapulisan. Okay, okay. Pero si Bohalo sa ila, sa Aksyon Boy, nalulupo dila sa boarding house, niya nagagawa sulod, hindi kilala sa mga taga dito, yan, sa taga Proclam Zirong Barangay Do. Hindi nila kilala ang gintiro ining si Lorraine kag si Chris, pero kilala nila ining nagtiro? Ang nagtiro Aksyon Boy, hindi man sila nga pamilyar, hindi sila kuno, kay Nag-board lang. sulod, ako ng Aksyon Boy mo. Nag-board lang, nag-board. Wala na confirm kung nag-board lang sila Aksyon Boy. Mhm. Kaya tingin na ano, kasalasan, sila nga kapulisan, minay-balo, kasi si Kabudlay, actually, Kabudlay, Aksyon Boy, mamangkot sa area. Kaya doon na trauma, ito mga tao, kasi syempre, Aksyon Boy, for this, wag ginapamintar man guro nila yung safety, wala, na magpagawa sila kang istorya, kag informasyon, na amo na nga kago ni Aksyon Boy. Kasi supatay lang man sa mga balay, tuwak lang man ito gani, magsigatanay ka mo, mabungguanay sa inyong mga abaga, siya mo ito Aksyon Boy sa gamay, pero kinita kung magabala, ang natabuan sa shooting incident. So, iba noon sa Aksyon Boy, kaya tingin na follow up, kaya actually wala pa pamilya na nagkagto sa kapulisan, that's why wala pa sa complete names man sa aton sining mga victims Aksyon Boy. So ining si Lorraine niya sa ospital sa mong critical ang kondisyon. Oo, iba noon. Tawag Aksyon Boy, kag-update, from time to time, kay Sir Opalia, kung ano na yung medical bulletin sa sining ni alias Lorraine. Kaya initially, agtang igo Aksyon Boy. Bo, grabe no? Tanda ang nagtiro eh. Tanda Aksyon Boy, kaya may na-recover sila slag sang 38 caliber na bala Aksyon Boy. Sige. Salamat kid Aksyon Eden ha. Kidamo po obligasyon no. Thank you kid. Balita alin sa patrol ang kaasya hindi na bunto. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Eden Aboso sa aton sining duwagid ka report ang gidulong sa aton karon nga gabi no. Anyway, dali lang gid kay mahatag ko anay sang kuan sang dugang ko ding obligasyon kay daw na ipit na kun sa obligasyon ko. Later base mapagingutan naton si kuan si Miss Lenny Espina para nga makapamangkot ko dugang ni parte sa kaso ni Blas sa mga empleyado nga ginkakasang basiwa. Magabalik kita sa Aksyon Firing Line pagkatapos lamang sini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, revolta
operator handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Bukod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Firing Line.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, 42 minutos na nagaligad sa tak na nga alas 8. Medyo alang-alang gining aton sining oras. Anyway, tandugon ko lang nila mga aksyon ining natabo sa bungo. Si Senator Manny Pacquiao nagpasaka 100 million pesos nga cyber libel complaint batok sa pastor nga si Pastor Apollo Kibuloy. Kaya si Pastor Apollo Kibuloy, daw gin question niya bala si Senator Manny Pacquiao sa isa ka proyekto nga nagabalor pila tuman 300 million pesos nga hindi man to galiiyan ni Senator Manny Pacquiao nga proyekto. But silingon, may ara nga kuana, may ara nga daw pasibangod abe nga si Senator Manny Pacquiao involved sa korupsyon daw mo na sanggwa sinedra, no? Lantawon ta ni sadya ni siya, no? Kay baloka ining si Pastor Apollo Kibuloy nagkomentar ni siya kay Manny Pacquiao sang si Manny Pacquiao may ginakomentar against sa administrasyon or against kay Presidente Rodrigo Duterte. Basta mag-question si Manny Pacquiao, may question man si Pastor Apollo Kibuloy sa kay Manny Pacquiao. Si Pastor Apollo Kibuloy ni daw known supporter gini ni Presidente Rodrigo Duterte, daw isa ni saya sa mga sa mga nagasuporta gid kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang away nila subong, ang away ni Pacquiao kay Duterte, tanaw na ako una tong kasi hindi may away giman ining duha, no? Sa ila palang partido nga daan kay linaway na sila sa pag-question ni Senator Manny Pacquiao sang mga transaksyon sa gobyerno nga may ara korupsyon, di ba? Nagambal si Manny Pacquiao nga may korupsyon sa gobyerno, amo tong isuguran gid sang ilang away. Dugangan pasbong pag-abot din ni Manny Pacquiao niya ang COVID-19 response ng gobyerno mismanaged. Di sino maigo da kundi presidente. So nagalala nga away. Samtang nagahilapit ang eleksyon, filing pa lang gani. We're talking about the filing of the certificate of candidacy sa sining bulan sa Oktubre. Ting away ni Pacquiao kag ni Presidente Duterte nag-intra na sa Kibuloy. Tiaraw pinasakaan na sa kaso ni Senator Manny Pacquiao. Pero batian ko daw si Kibuloy daw mapasaka man countercharge sa kaya Senator Manny Pacquiao. Katlaw wala kasi ni Senator Manny Pacquiao. Tamaran sa magdebate sa isa ka tao nga may imbalance intellect, imbalance mind, daw hindi balanse abing paminsaron. Tamaran ko si Manny Pacquiao magdebate. Di siling ni si Pastor Apollo Kibuloy na sinob lang box do raw, sino ka kaigo sa ulo, sino ka kapektuhan ng utok? Di mo nasadya ng ilang nga away. Lantahon ta niya, nami balantayan man mo, no? Balantayan man ining away ni Senator Manny Pacquiao kay ni Pastor Apollo Kibuloy. Ha? Ako daw nag-enjoy ko ni sa mga amo-amos ni mo kay para mabalaan tagid mabalaan tagid ko na sinogid bala ang husto. Sino nagasugid sang matuod? May mga kaso tingin pasakaan na sa sang 100 million pesos nga damage suit ni Senator Manny Pacquiao sa cyber libel complaint niya, no? But silingon ang ining reklamo ni Manny Pacquiao tungod sa gina-post ni Pastor Apollo Kibuloy sa Facebook, sa ilang web dira, sa ilang page, ti siling ni Manny Pacquiao may impluwensya saya. Ti gamito niya yung ngalan ko kag gubon niya ngalan ko, ti sakaan ko sa kaso. Bantayan tayo mga ka-aksyon Nano ang mga resulta sining away ni Senator Manny Pacquiao? Is this related sa sining palabuton nga filing sang certificate of candidacy or for that matter, related bala ini sa eleksyon? Ano kabakod ang mga depensa ni Pastor Apollo Kibuloy? Kay suno sa abogado, nyaway man nagpasibangod si Pastor, namangkot man lang, ti may ara man kita ginatawag kung isa nga ti hindi na ako magkomentar dira kay ti kaso ina, pero ti tanawon nato nano ang madangatan sang sining friction karon between Senator Manny Pacquiao kag Pastor Apollo Kibuloy. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Balik kita pagkatapos lamang sini.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ito my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Siyempre po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog dito. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:52. Medyo ipit-ipit gid ko sa akon nga oras, mga ka-aksyon. Pasensya gid ha. Ginatamyaw ko lang na dira kay Peter Paul Ibanez, ay magulang nga si Mary Ann Ibanez sa UK, sa kay Bobilito Fernandez from Barangay Estado Victorias, sa kay Virgie Olpinda, sa kay Thelma Igiko, kay Ujal Laho dira, mga gabi migo. Musta ka na, EJ Laho, no? Nico Britannia, yes. Di ko lang mabasaon na nag-comment mo ni kaya wala ko chimpo gid, no? Arman Regalado kag Merly Gonzaga, Lily King, may aga man dira, ako may gabi man dira sa imo, no? So mga ka-aksyon, pasensya, wala gid kita oras, naipit kita medyo malawig-lawig ina aton nga cover report sa encounter na tabo karon gid lamang nga adlaw, no? Standby na kita sa masunod nga programa, ang inyo diralagad sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,